Duwa ka empleyado sang isa ka mall arestado matapos ginaligar ng lugos sang 18 anyos nga dalagita sa Banwa sang Oton. Biktima ginapasuni ginpwersa ka ginpahog sa mga suspetsado. Nakatutok si Zen Kilantang. Nagapanabon sang nawong Sanday Jethro Amolat kag John Casey Agreda, lunsay detained sa Oton Municipal Police Station ini matapos nga ginaalgar ng lugos ng 18 anyos nga dalagita sa Barangay Poblacion South sa Banwa sang Oton, Iloilo. Ginpahayag ni alias Nene nga naghagaday ang mga ini nga mag-inom sa sulod sang patio, sang mahubog na ini ginsugo sa mga suspect ang kaupod nila nga magbakas ng sigarilyo kag ginbilin ang dalagita. Ilalas ko nila pasulod dito sa sulod patio. Ba't dito sa sulod patio nagkababa ko anong din yung dalo naman lang sa ilolanta. Pero lalas ko nila pero gamba ko anong bako grabe ka ba bako isalat na ka lugar maniti mo masakon. Sobra ko ka bugon urarong ko ka pang ura ko sigit kay bikita ko daan bit-bit sa ang isa sa barakol. Apang ginpanginwala naman sa mga suspect nga ginlugos nila ang biktima. Suno sa mga ini ang dalagita mismo ang naghagad sa ila nga magpakikilawas kag wala sila intensyon nga gamiton ang dalagita. Makot sa nga muna ka no sala namon si mom. Bawo sa gingamit mo pagkababae mo gali. Bayo, babay ka mo kabalo nga akong dito. Bugado, timbal ko na sala namon si mo kay ikaw man ang pangagad. GB siya. Ano ba yung GB siya? Amo to ipapriso kami. Kami rape, pakasuhan kami. Suno pa kay Nene, ginpara sa ini kaginpahog sa mga lalaki nga hindi magpanugid. Nga po nagkanto kami ito ka pangayusan na pasensya kaya bata na ko no wala ko na may mabuhi sa bata nila. Tapos sanay nga, batubag sa sa kamera, mabasa na nga akong pasala. Ano ko yung gusto, wala na ko ganit tsura nga may pagwa na sa dalan, kitong sa kuyanan yan eh. Ginapadalma naman inisang Oton Municipal Police. Doon sa investigation, intentionally, since na lasing na yung mga suspects natin. Nagapangabay naman ang mga suspect kay alias Nene nga magsugid na sa matuod agud matinluan ang ila pangalan. Samtang ginahulat na lang sang pamilya ang resulta sang medical examination sang dalagita. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas. Sa kaangot nga balita, kaso nga rape ang igapasaka batok sa duwa ka suspect nga ginaligar ng lugos sa dalagita. Pamilya hindi magapaareglo sa mga suspetsado. Nakatutok si Zen Kilantang. Nagakonsumisyon ang pamilya sang dalagita nga ginaalgar, ginlugos ng duha ka mga suspect sa Banwa sang Oton, Iloilo. Hindi naman mabaton ni alias Len, iloy sang dalagita ang nadangtan sang iya bata. Kung hindi nila naginimo nga mga sila pasensya, kaya nga mahambal sa akong si Jethro nga maluhod siya. Ano hambal ko, hindi ko ya Diyos to. Ginimo mo na gani. Gingusto mo na. Andot nga mambal, sige lang, ato ba nga Ano ambal ko to sa magulang niya? Ato bangon niyo ang tanan. Ambalom ng pamilya mo, hindi kami magpa-ariglo. Kaya mo na ariglo na pangayo mo. Hindi na, ginimuon mo na sang bugto mo, himuon niya. Ato bangon niyo, kag batunon niyo ko anong sentensya sa uli. Kaya nga hindi kami to magpa-ariglo. Pasensyahan na kita. Grabe, gin brutal. Banaboy niyo bata ako. Dugang pasini, wala sang kapatawaran ang ginubra sa mga suspect sa iya bata. Alagyan ang ila ginaimnan, alagyan sang tiyagi pakadtoto. Hindi sa magsilingan nagapaduding o nagapekrat ang bata ko. Kaya nga abuyes gani, rapan na wag na tumboy. Ano na ang bata mo, ma'am? Babae na o lalaki? Kag nabalaan ko ang bata ko, hindi ikiti-kiat-kiatan kag hindi, okay palalagaw, na-admit ko ra. Okay nga rugtasan, kaya nga ang balina sa ako ng spoiled ko. Pero hindi na yan tsaka. Desidido naman ang pamilya nga magpasaka sang kaso. Bangod malawig ang holiday, subong nga adlaw ginpasaka ang kaso nga rape, batok kanday Jethro Amolat kag John Casey Agreda nga ginatudlo naghimulos sa dalagita. Actually, nakapag-execute na ng affidavit yung victim natin. Assisted naman siya ng mother niya. Then we will be filing a case for rape against dun sa mga suspect. Hustisya naman ang ginasinggitan sang pamilya sang biktima. Ako si Zen Kilantang para sa One Western Visayas.